Sa Good Vibes, Bacolod noon nga dancer ang nangin kabahin sa halftime show sang Super Bowl 55 nga ginatutukan sang milyon-milyon nga mga viewers worldwide. Ang nga istorya sa report ni Marcian Mulco. Kada tuig isa sa ginabantayan nga sporting event sa bugos nga kalibutan amo ang Super Bowl o kunang finals sang National Football League. Isa pa sa ginabantayan sa sini nga yearly event amo ang halftime show kung sa diin mayar asang artist nga ginakuha para maglingaw sa mga tumalanaw. Sini nga tuig ang sikat nga Canadian singer nga si The Weeknd ang naglingaw sa mga tumalanaw. Kag kabahin sa backup dancers nga upod sa performance ni The Weeknd ang isa ka bakulod nun. Lubos ang kalipay sang bakulod nun nga dancer nga si Nico Aroz nga nangin kabahin siya sa ginatutukan nga Super Bowl halftime show. Si Aroz nga anay call center agent kag front desk sa isa ka hotel sa Bacolod ang karon nakabase na sa Florida. Kag paagi sa iya nga pakikabyan sa mga miyembro sang dance community sa Florida, nangin kabahin siya sa halftime show upod sa sikat nga Canadian singer. I am so happy and so blessed to be a part of the Super Bowl 55 halftime show featuring The Weeknd. Diri sa Tampa, Florida, inipangod sa akon nga J1 internship nga naka-base diri sa states ng Florida, and because of that, I met new friends, made new connections, especially sa ilang local dance community, and that led me to this great opportunity, once in a lifetime event of my life nga hindi ko ginmahingitan. Wala maglaom si Aroz nga mangin parte siya sa performance nga ginabantayan kada tuig isang milyon-milyon nga mga tumalanaw. Iya panugyan sa mga dancer sa Bacolod nga padayon lang sa paglapot sa handom kag padayon sa pagpractice kag sa pagpaninguha. Marcian Mulco para sa Digikas Negros.